Sa number 3, wala na ginapahanugutan nga makagwa ang mga baboy sa barangay Sagasa sa Baguio City. Inibilang tikang sa natabo nga pagkapatay sa mga baboy sa amo nga barangay. Sunod sa kay punong barangay Rosalinda, Isuga, may 102 ka mga baboy nga na-record na patay sa barangay. Ang mga baboy sa ilang lugar ang makonsumo lamang sa ilang lugar kag hindi na sila makapagwa pa sang baboy. Hindi man sila makapasulod sang mga baboy sunod sa kay Isuga. Kung may ihaw nga ginapatigayon, dapat may tiglawas gikan sa City Veterinary Office para manapasiguro nga ang baboy safe kag fit for consumption. Sa sa resulta sang sampling sunod sa kay Isuga, nagapabilin nga ASF-free ang ilang nga barangay. Samtang, nagadagdag naman sa 220 pesos kada kilo ang baboy sa merkado sang Baguio City. Sunod sa mga manugbaligya, sa tuanay, 300 pesos ang kada kilo. Pag diri ang mga baboy diri lang gid i-consume sa diri sa amon barangay, so hindi pwede ipagwa ang baboy, hindi man pwede kami makapasulod diri sang baboy. So amon na ang ginahimo sa border control. So kung mag-ihaw kami sang baboy, ang directive is ang staff mismo sa City Veterinarian Office sa Bago mo ang maihaw sang baboy, inspection no ng internal organs. In fact, kinakuhaan nila picture nga ang picture ginapadala sa kay Dr. Torres for him to confirm kung inibilang baboy is fit for human consumption o kung hindi na.